Pagsaylo sang voters registration ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez kag sang 220 ka iban pa ang ginbalabagan sang tatlo ka mga persona nga sunod sa ila abogado konektado sa Grupo Progreso. Yaring report ni Nico Delfin. Dako ang pagsalig sa mga abogado sang tagreklamo nga paboran sang Election Registration Board ang ila pagpamatok sa pagtransfer sang voters registration ni Anay 3rd District Congressman Alfredo Benitez sa Bacolod. Ginsiling nanday Attorney Jose Jaire Alimon kag Attorney Marcos Aurelian Vaflor nga base sa natipon nila nga ebidensya halin sa titulo sang nabakal nga duta sang kongresista, sedula kag mga proof of billing nagapakita nga hindi siya residente kag wala man nagapuyo sa syudad. Gani makabig nga hindi siya eligible para magboto kag bisan magpapili sa Bacolod sa natalan nga 2022 local elections. The burden of proof falls on the individual who claims that he has changed his domicile. Actually, if it were up to us, we don't need to provide any evidence. We just need to say that he is not a resident of Bacolod City. But I would like to believe that we have preempted him. Magluwas kay Benitez, may 220 pa ka mga voter applicants nga nag-transfer sang voters registration nga ilagin pasakaan sang reklamo sa COMELEC Bacolod. We are studying the possibility of filing the criminal charges against them for lying under oath, for claiming that they are residents of Bacolod City when in truth and in fact they are not. Wala pa man makadesisyon si Benitez nga magpapili sa panawagan nga magpadalagan siya sa pagkaalkalde sang syudad. Batok kay incumbent Mayor Evelio Loradia, ginpahayag na ni Benitez nga ila ginapaabot ang mga pagpamatok pero nagapati siya nga hindi ini mangin madinalagon. Sunod naman kay Governor Eugenio Lacson, hindi isolated case sa mga oposisyon sa bahin sang residency ni Benitez nga karon nagaserbe bilang Provincial Consultant for Economic Affairs sang probinsya. That is not an isolated situation, no? So, again, we will just have to wait for the COMELEC's decision. Samtang ginsiling naman ng Deva Flor kag Alimon nga hindi pa politika ang sa likod sang pag-file sang reklamo bisan may kangtanan sa Grupo Progreso ang mga tagreklamo. These people are affiliated with Grupo Progreso. But it was they who came to us with no direction from the higher ups at first. Nalakip sa mga complainant sa Hector Yula nga isa ka tricycle driver, Teodoro Abaw nga anay kagawad sa Barangay Mandalagan, kag Jonah Abaw nga market supervisor sang Libertad Market. Sa Lunes natala na ang ERB hearing angot sa reklamo batok kay Benitez sa Bacolod COMELEC office. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.